Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amon igadudong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama ko'y malantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Malapit sa isa kagatus ka mga pamilya, nag-evacuate sa Talisay City bangod sa baha. Presyo sa baboy sa merkado, nagbarato sa 5 pesos. Pagpahanugot na makainom sa mga restaurant kag hotel, kinahanglan pa sang executive order sa alkalde sa Bacolod. Negros Occidental Police Provincial Office, magausisa man sa sila'y PNP kun bala may paglapas sa human rights ang ilang ginhimo nga pagpamarcha sa mga nadakpan nga wala naga-face mask. Kag sa good vibes, mga LGU sa 3rd District na naapektuhan sa baha, nagpananom sa mga kahoy sa kabukiran. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, borders ang Negros Occidental sa Negros Oriental ang nagapabilin nga sirado. Inisuno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson. Ini kasunod man sang impormasyon nga magabukas ang border sang Mabinay kag Valle Hermoso sa Negros Oriental. Suno kay Lacson, wala pa naglabot ang impormasyon sa iya. Sa text message ni Bimbo Miraflor, ang information officer sang Negros Oriental sa Digicast Negros, iya ginsiling nga magabukas ang Valle Hermoso kag Mabinay, pero nagapabili naman ang strict border control sang Negros Occidental. Suno kay Lacson, sa iya nga ihibalo ang Negros Oriental nagapatuman man sang strict border control sa karon. We're not clear on that news about Mabinay opening up or Valle Hermoso opening up. So they have not also informed us. So I cannot comment, except that to say that there is still an executive order by their governor issuing calling for a strict border control. I think we will keep it as it is right now. Sa number 9, dugang nga impormasyon tuhoy sa illegal quarrying nga nagakatabo sa probinsya ang nabato ni Board Member Andrew Montelibano nga pamuno sang Committee on Environment sang Sanggunian Panlalawigan. Suno kay Montelibano, siya ang nakabaton sang impormasyon sa ginaligar illegal quarry sa Banwasang Manapla kag iban pagigabahan sa 3rd District. Ini ang tuyo niya nga kadtuan sini nga semana kung magtugot man lang ang panahon. Damlag pa, ginsiling na ni Montelibano nga gusto nila mausisa ang quarry operation sa probinsya, ilabi na sa 3rd District, kasunod sa nagluntad nga pagbaha para mapasiguro nga ang pag-operate sang sini nga mga quarry ang nasanto sa pagsulundan kag malikawan ang amuman nga sa isang pagpanghalit pa sa palibot. Luyag man ni Montelibano nga may technical team nga magaupod sa ila sa pagpangusisa para mapatod ang operation sang sini nga mga quarry. Was Manapla, 3rd District, maskin dito sa South, na kadamo gid nga question sa mga illegal quarrying, no? So that's why nang bagay ko nagpasalamat kani ko sa nag-send sa message, at least dogin point out nila kung diin dampi. So I'll be going to I'll be going to PEMO later with Judge Amisola because I asked him to form a technical team, no? Kay kabudlay man nakatuon ko to nga, hindi man ko kay hindi ko na, no? Makita ko man to quarry. But deadline ko may technical team kita that they can see if sakto ang pag-quarry or hindi. Sa number 8, pedestrian nga na sideswipe sang Biyernes ang nakilala na. Nakilala na kagabi ang pedestrian nga nabungguan sang SUV sang Biyernes ng gabi sa dalan sa Gwa sa Manville Royal sa Bacolod. Ang biktima ang ni ipalubong na lang sang PNP bangod sa duha ka adlaw nga wala may nagpalapit nga pamilya. Pero sang kagabi, ginkatuan ini sang iya pamilya kag positibo nga ginkilala nga si Marvin Josana, 38 anyos. Nagalakat lang sa kilid sang dalan sang Biyernes si Josana sang mabungguan siya sang SUV. Posible wala siya makita sa driver suno sa pulis bangod sa madulom ang lugar kag wala sang pang-ibabaw nga panapton ang lalaki suno sa PNP. Sa number 7, ginaligar miyembro sa isa ka drug group sa Himamaylan City ang tiro sa guwa sang isa ka eskwelahan, patay.
Patay ang 50 anyos nga si Vicente Gayongala matapos tiruon sang riding in tandem sang Sabado sa atubang sang Himamaylan Elementary School sa Dalan Rizal. Suro sa PNP, nagamaneho sang tricycle ang biktima nga papauli na kuntani o pwedeng iya nga utod kag hinablos. Sa ginali na lang siya ginbanggaan sang riding in tandem kag gintiro sa makapila ka beses. Gindala pa sa ospital ang biktima pero wala na siya makaluwas. Napilasan man ang iya nga hinablos nga nasalabat sang bala. Na-recover sa crime scene ang 3 ka mga basiyos ng 45 caliber pistol. Ginpaidalom na sa ballistic examination ang bala kag kunbala. Pareho ini sa mga na-recover man sa tinalikdan nga mga shooting incidents sa amo nga lugar. Sa number 6, Commission on Human Rights ang mag-usisa sa pagpaparada sang silay PNP sa mga wala nagamask. Alkalde sang syudad, gindepensahan naman ang PNP. Nakalabot na sa Commission on Human Rights ang video nga ginpost sang Silaya City PNP kung sa diin ila ginpaparada sa dalan nga naga-arms forward ang mga violators nga wala nagasuksok sang face mask. Sunod sa Commission on Human Rights National Office, ila ipausisa sa CHR Region 6 ang pagpaparada sa mga violators nga ila ginakabig nga indi makatawo nga penalidad. Damlag pa, ginpahayag sang hepe sang silay PNP nga si Major Rolly Pondevilla, ila na regular nga ginapaparada humalin sa police station padulong sa plaza, covered court. Ang mga violators bangod hindi man sila pwede magtingob sa police station o kung masakay nga tingob sa patrol car bangod hindi masunod ang physical distancing. Ilagin po arms forward ang mga violators agud mapabili ng physical distancing kag sila ang ginapakadto sa covered court kung sa diin sila naman ang ginapaatubang sa lungon bilang pagpapahanumdum sa ila kung ano kaimportante ang pagsunod sa mga health protocol sa syudad. Mismo si Silay City Mayor Mark Goles ang nagdepensa man sa kay Pondevilla. Kag iya ginsiling nga 8 na ini ka bulan nga ginahimo sang kapulisan sa syudad agud madisiplina man ang mga pumuluyo. Kalabanan man abi suno kay Goles nga mga nagalapas ang ordinansa ang hindi makasarang magbayad sang multa. Gani imbes pabayaron o kun kasuhan, ila na lang ginadisiplina ang mga nagapasaway nga residente. Ang Negros Occidental Police Provincial Office nagsiling man nga wala pa sila sa may nabaton nga report nga nagareklamo sa ginaobra sa silay PNP sa mga violators. Pero suno kay NOCPO PIO Lieutenant Abigail Donasco, ilaman nga usisaon kun bala may ginalapas gidman ang silay PNP sa tawhanon nga kinamatarong sa mga nag-violate nga mga residente. Sa number 5, Task Force Disiplina nagapaandam sa mga driver sa pasahero nga mga salakyan kag bus nga gikan sa norte nga bangin sa Negros Occidental nga sundon ang minimum health protocol sang Bacolod. Grupdan sa mga traffic enforcers sa mga katapos ang Task Force Disiplina sa pagbantay sa mga depasahero nga bus kag jeep nga nagasulod sa boundary sa Bacolod kag Talisay. Ila ginapahanumdum ang mga drivers kag pati na ang mga pasahero nga magsunod sa ordinansa sa Bacolod nga nagamando sang pagsuksok sang face mask kag face shield sa mga pampubliko nga lugar kag salakyan. Dapat man nga 50% lang ang maximum seating capacity sa salakyan ang mga nagasakay nga pasahero. Ang pagsupak sang City Ordinance 966 kag 944 ang may nagakaigo nga multa sa sino man nga magsupak sini taga Bacolod man o kon hindi. Warning nga na nga sila ang atong pasayro tapos pasakyo kinanglan mag-shield sila at Christmas ikaw mo man depende mag-overload ang imo pasayro depende sa partisyon sa imo nga salakyan kung may violation ka takbo na mo i-confiscate na mo driver license mo. Okay sir, warning nga na sila at least makakabalo ka mo. Sir, thank you. Sa number 4, Bacolod Emergency Operations Center ang magapahanugot na sa pagserbe sa mga ilinon sa hotel, restaurant kag iban pang kalanan sumugod las 6 ang gabi tubtub las 9 sang gabi. Pero ginahulat pa sa karon ang executive order sang alkalde para mapatuman ini. Yaring report ni Martigo. Isa ka virtual meeting ang ginpatigayon sang Bacolod Emergency Operations Center, mga opisyales ng syudad kag business sector sang Biyernes kung sa diin ila ginistoryahan ang ginahinyo sa mga negosyante nga pahalugan ang ginapatuman nga liquor ban sa syudad. Iniagod makabawi ang mga negosyante sa tunga sang pandemya.
Sunod sa Chief Executive Officer sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry nga si Frank Carbon, ginkasugtan sa ilang meeting ang pagpahanugot sa mga establishmento komersyal nga makaserbe sang ilimnon sa ilang mga customer. Pero nagapabilin sa gihapon nga humalin las 12 sang udto, tubtubla sa isang gabi lang makabakal sang ilimnon. I-allow ang hotels, restaurants, kag karinderya na magserbe sa alcoholic beverages from 6 sa hapon ista alas 9 sang gabi. Oo, bawat daw dinner time a bit. So, allow. Pero ang mga tiyanggi, hindi sila ka-serve sa ila nga obsaran, sa ali, sa sidewalk, no? Kuni makabaligya lang sila ya, pero dalon sa ila balay kag dito mag-inom. Nagapabilin sa gihapon ang curfew nga alas 11 sang gabi tubtublas 4 sang aga. Ginpahayag naman ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga hindi pa anay mapatuman ang 3 ka oras nga suspension sang liquor ban sa gabi samtang wala pa makapagwa sang executive order si Mayor Evelio Leonardia. Nagapahanumdum si Familiaran sa mga negosyante nga istrikto nga ipatuman ang mga health protocols. Isa sa mga conditions na muna yun, ang backtrack apps i-implement, ang social distancing i-implement man, while eating, while drinking, while ka na mask eh. Kung mga nang appeal natin, even sa mga kabaranggayan natin. Natala na liwat nga magsapul ang mga opisyalis sang syudad, Bacolod EOC kag business sector para istoryahan ang iban pagid nila nga hinyo kasubong sang pagpasaka sa purchasing power sang publiko kag paghatag sang discount sa mga regulatory fees sa mga negosyante nga ginabayad sa syudad. Martigo para sa Digicast Negros. Sa number 3, presyo sang live baboy sa Negros Occidental nagbarato sang 20 pesos kada kilo. Ginalantaw nga epekto ini sa gipatuman nga price ceiling sa National Capital Region. Samtang ang presyo naman sang baboy sa merkado nagbarato sang 5 pesos pero mahal sa gihapon. Mareport si Barbara Mijares. Ginapatuman na ang price cap sa baboy sa National Capital Region. 210 tubtub 300 pesos na ang kilo sang baboy dito depende sa parte nga imo baklon. Ini ang magalawig sa sulod sa 60 ka adlaw. Epekto sini ang pagbarato sang live weight sang baboy sa probinsya, sa backyard man o kun commercial. Padayon ang pagpadala sa probinsya sang baboy sa Luzon. Sunod kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, 20 pesos ang ginubo sa kilo sang live weight. Ugaling sunod sa gobernador, wala sang pagbago sa presyo sang baboy sa merkado. Earlier, these vendors complained about the hog raisers, no? That they're manipulating the price and things like that. But obviously, it's not them. It was never the hog raisers that manipulated the price or brought the price up, no? Proof to that is live weight has gone down by 20 pesos per kilo, but the prices in the market is still the same. So it's the retailers? Of course, the traders. Traders are always the one that makes money. Sa Burgos Public Market sa Bacolod, 250 tubtub 260 pesos karon ang kilo sang baboy. Sa nagligad nga semana, 260 tubtub 270 ang kilo. Sunod sa mga manugbaligya, daw hindi pa man gid mabatsyagan ang pagbarato sa presyo. We are hoping and praying by this week or by next week, I think, saan pa paano makapanubo na lang tatani. Sa February 8 nga monitoring sa Provincial Veterinary Office, 220 pesos ang average nga kilo sang baboy sa mga merkado. 20 pesos ang ginmahal kung ipaangid sa nagligad nga semana. Sunod kay Dr. Renata Decena, ang Provincial Veterinarian, mahimo sa masunod pa nga mga inadlaw, mabatsyagan ang epekto sang pagbarato sang live weight sa presyo sa baligyaanay sa mga merkado. Nagapabilin man nga mahal ang kilo sang manok, 175 ang kilo subong sa Burgos Public Market, 180 sa nagligad nga semana. Uga ayo hidya kay sa ganito maluoy ka na lang magatag sang mahal kay. Uga kaluoy gid sa mga tao, iya magbaligya ka mahal kay dito. Kumbaga ang ginabakal nila ko, half na gid lang kay para makakaon lang gid.
Ang pagsaka sang presyo sa manok ang epekto man sang kakulang sang supply sunod sa Provincial Veterinary Office tuga man sang pagpanubo sadto sang production. Sa number 2, isa ka low pressure area sa nasidlangan nga bahin sang Mindanao ang nagadala sang pag-ulan sa bug-os nga Visayas. Base sa weather advisory sang pag-asa, las 10 kay na sang aga na siplatan nga yara sa 335 kilometers east sang General Santos City ang LPA. Sandig sa forecast, manubo ang tsansa nga mangin isa ini ka bagyo. Ini ang magadala sang magulugan umon nga kalangitan sa Visayas nga may dala nga lapta-lapta nga pag-ulan. Nagapaandam ang pag-asa sa publiko nga mag-ulo aligmat sa mahimo pagluntad sang flash flood kag landslide sa tion nga magbunok ang mabaskog kag malawig nga ulan. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Subong nga adlaw, nagsukat ang isa ka bulan sang ulihi nga ginbaha ang Talisay City. Kay nasang aga, liwat na naman nga ginbaha ang pila ka mga barangay sa syudad. 92 ka mga pamilya ang gin-evacuate. Yaring report. Si Alfon Bulcan sa Barangay Zone 8 sa Talisay City, aga pa gin-evacuate ang iyang pamilya gikan sa ilang balay. Kay nagamat-amat na naman saka ang tubig baha. Nagapuyo sila sa higad sa Minuluan Bridge. Gani kun lawigay nga pag-ulan kag mag-awas na ang tubig sa suba, nagaamat-amat na sila biya sa ilang balay kag panghimo sa ilang mga gamit. Alas 6 mo ba? Sa aga, nagsaka na? Tinag-evacuate na ka mo, sir? Oo, na. Kaina, nagadalo do ang tubig sa suba. Gani wala sila ani nagpinauli sa ilang mga balay kay delikado pa. Sa parkingan sang salakyan sang isa ka pamilya sila nag-evacuate bangod yari ini sinataasan nga bahin sang ilang nga lugar. 30 ka mga pamilya ang nag-evacuate. Suno kay sila Mihit sa Nova. Nagsukat na ang isa ka bulan sang ulihi nga pagbaha sa ilang nga lugar subong nga adlaw. Enero 8, tuman man kuno kadako sang tubig baha diri. Bali sang Matsari. Kasi January 8, nagbaha naman sa... isa ka bulan lang sukat. Ay, sang last na sitwasyon nyo to isang... Anong... Mas-taas gitu ya? Subong ya? Okay man lang, sir. Pero kasulod sa mga balay niyong tubig? Oo, kasulod di dyan, di dyan Kaupod Manila nga nag-evacuate si Asel Ubingke. Enero 22 napatay ang amay ni Asel matapos mag-ubog sa baha nga may pilas. Na-infect ang iyang nga pilas sang mahigko nga tubig. Amo to, bacteria sepsis. Ang higko sa baha. Na ang iyang pilas, sang bacteria. Kaya wala dahil nga hingagaw, pakonsulta, ang Nilala? Dako kaya? Sa Barangay Zone 14B naman, may isa man kapurok nga ginbaha. Amo man sini ilang nga sitwasyon basta lawigay ang pag-ulan. Suno sa mga residente, mga duha man ka tuig nga wala sila ginbaha, subong lang liwat nga tuig. Maski gidutay lang ulan, do baba isa daw tawad ang libil sang suba kag ang iningeriya. Nag-level na eh. So mga jutay nga baha, madalo doon sa suba, masulod di baha. Sa Barangay Dos Hermanas, 62 ka mga pamilya ang gin-evacuate. Humalin sa kagabi, mabunog ang ulan tubtub sang aga. Ining rason kun nga nag-awas ang tubig sa suba kag nagsulod sa mga pamalay. Kaina, may mga rescuers ng taga DSSD nga nagalibot para maghatag sa bulig sa mga ginbahaan. Sandig sa record sa Talisay City PIO, 92 tanan ka mga pamilya o kon 285 ka individual ang nag-evacuate bangod sa baha. Sa Good Vibe, syudad sang Silay kag Talisay nagpatigay sa tree planting activities sining a weekend bilang sabat sa problema sa baha. 16 ka mga barangay sa Silay ang nagpasakop sa tree planting activity nga ginpamunuan sang grupo sa mga pamatanon sa Barangay Patag sang Sabado. Ini bilang pagsaulog man sang Environment Conservation Week. Ginupdan man ini sa mga opisyal sa syudad kag nagkalain-lain nga mga sektor kasubong sang DepEd, Philippine Army, PNP kag iban pa. Nagpatigayon man sa tree planting activity kahapon ang Talisay City Water District nga ginupdan sa pila ka mga talatapan kag sektor sang gobyerno. Sila ang nagpananong sa kabukiran sang Talisay nga kabahin sang North Negros Natural Park nga isa ka protected area.
Ini ang kabahin man sa tikang nga ginahimo sa karon sa mga banwa kag syudad sa ikatatlo nga distrito sang probinsya matapos ang nagluntad nga pagbaha sa mga dalanon kag subdivision sa nagligad nga bulan sang Enero. Barb, ang mga balita ta today do related lang siya sa isa kag isa, halin sa baha sa mayara naman tulog pressure area, nag-tree planting kita, do gina-remind naman kita sa aton nga siguro nga dapat obrahon sa aton palibot. Ruming nakibot ko ha na may evacuation gid gali no. Oh, Barb. Natabo. Halin sa sunod sa mga residente dito since last night, grabe ang ulan, wala untat, hasta sang aga, mga 4 AM to 6 AM matamat nagsaka ang tubig kay ini sila nga mga nag-evacuate nga mga pumuloy, Barb, sigad sila sang suba. Okay. Naglapaw ang nagsaka ng tubig. Tubig. So, basta mag-amuna na halina sila. Ang good thing about this is that sila mismo na nagulat nga i-evacuate sila nagmatamat na biya sa mga balay nila. Kay kaagahon medyo dulong pa. So, better na lang kuno nga preparado sila nga daan sa makibot na lang sila. Iban gani wala nakatulog. Oo. Matcha ko sa experience Manila sang last. Do may harap pa pala na bilin nga. Oo, na-trauma pa. Oo. Pero at least naman tanda lang sila preparado na kabalon sang dapat himuon. Kasi siguro ang man dapat ubraw naman ang aton mga part nga hindi ta magdugang pagid sa problema sa baha. Oo. Do panawagan man do wake up call man Ruming sa aton nga ti isang una hindi magid amo ni sitwasyon di ba nga how come lately awang nariga baha dayon. Let's do our share. Yes. Kaag amo yan mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat eksakto kag balanse ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.